Hi! Kamusta tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya La Nuit de l'Homme ou de Parfum for Men. Yan ni siya ni Yves Saint Laurent. Panlalakin siya, pero kung luyag mi susuksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag eau de parfum ni siya, butang balon, isa ka baso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mainit nga makahang nga makahoy na amo na siya kung simutan. Angay siya sa tugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? For the top, we have cardamom kag grapefruit. Wow, ang cardamom masimutan mo siya dayon. Bali, matamis na siya nga makahang na. Tapos, mayara siya grapefruit, amo nang iya nga citrus nga hamot. Na for the mid, we have leather, lavender, kag clary sage. May pahang hamot, tapos lavender nga dupang presko siya, kag clary sage nang do herbal nga hamot. Na kag for the base, we have tonka bean, sandalwood, patchouli, kag vetiver. Ang tonka bean gahatag man sin pagkatamis nga hilamon, tapos sandalwood ng oriental nga kahoy, na patchouli nga duta, kag vetiver nga hilamon. Na, no? Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. So, naman, bye-bye.